Kasunod sang pagsaulog sa ika-60 nga anibersaryo sang Bombo Radio Philippines, ginahatagan sang bugos nga network sang mataas nga pagpasidungog si Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman sang Florete Group of Companies. Sa idalom sang iya nga pagpamuno, ang Bombo Radio Philippines nangin pinakamaligon kag pinakamasaligan nga broadcasting institution sa Pilipinas. Ginpasangkad niya ang operasyon sang network, ginpadasig ang modernisasyon sa mga estasyon, kag ginpabakod ang kultura sang profesionalismo, integridad, kag matuod nga serbisyo publiko. Ang iya prinsipyo nga truth is non-negotiable and excellence is the benchmark ang naging giya sang linibo ka mga mamamahayag, broadcasters, kag mga empleyado sang Bombo Radio sa ila adlaw-adlaw nga pagpangabudlay. Paagi sa sini nga prinsipyo, padayon nga ginapaligon sang network ang balanse nga komentaryo, patas nga pagbalita, kag responsable nga pamamahayag. So the effort for perfection should be constant. Constant na yan, hindi. Non-negotiable for us to present a good, entertaining program. Sa iya nga pagpamuno, wala lamang nagsangkad ang sakop sang Bombo Radio sa bugos nga Pilipinas, kundi mas nagbakod man ang pagsalig sang publiko sa network bilang nagapanguna nga ginakuhaan sang balita kag mga impormasyon. Bangod sang iya tumalagsangon nga kontribusyon sa industriya sang media kag negosyo, gindayaw si Dr. Florete bilang Lifetime Achievement Awardee sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ukon KBP, Captain of Industry in Media sang Philippine Chamber of Commerce and Industry ukon PCCI Western Visayas, kag nakabaton man sang madamo pa nga mga prestihiyoso nga mga pagkilala. Lakip ang Ninoy Aquino Award for Nationalism, Golden Salakot Award, Diamond Lifetime Achievement Award for Mass Media, Dungog sang Iloilo Award, kag Business Icon in the Visayas. Madamo gid nga salamat, Dr. Rogelio M. Florete, paagi sa inyo nga pagpamuno. Ang Bombo Radio nanginlabaw pa sa isa ka broadcasting network. Nangin isa ini ka institusyon nga kaginasaligan sang pumuluyong Pilipinhon. Isa kapuluyan sang kamatuoran kag matuod nga serbisyo publiko.